Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. May mga napatay sa COVID-19 na ginlubong sa public cemetery sa Handumanan humalin sa 2020, tubtub karon wala pa makilalaan. PhilHealth, may balayran pa sa CLMMRH nga masobra sa 300 million pesos. Sa Victoria City, drug personality gintiro patay. Sa Bacolod, lalaki nga nagbakal sang shabu ginhatagan dulce, nagtimalos pero siya ang ginpulihan kag napatay. Kag sa Good Vibes sa San Carlos City, underwater cleanup drive ginpatigayon. Yan sa Digicast Negros X. Sa number 10, padayon ng pagpadala sang probinsya sa Luzon sang baboy. Kag sa naglikad na mga semana, masobra sa 1,000 ang na-ship out sa Luzon kag pila ka bahin sang Visayas. Suno kay Dr. Renata Dicena, ang tayuyon nga pag-supply sang baboy padulong sa gwa sang probinsya ang nagapa-estable man sa presyo sang baboy sa probinsya. Bangod nagaka-likawan ang oversupply. Padayon man ang kampanya sang probinsya kontra African Swine Fever o kon ASF. As of June 17, humalin sa bulan sang Enero, may masobra sa 675 ka kilo sa mga pork products ang na-confiscate sa ports, airport kag checkpoint sang LGU. Inya nagabalor sang masobra sa 360,000 pesos. Hugot man ang pagbantay sa mga nagasulod nga salakyan kag mga refrigerated container vans sa mga entry points. Well, sa wet market, ang live pigs pagyapon ang ginapadala sa Manila because mas mabakal. You know, ang Filipino na dyan sa dugo-dugo, no? So, regularly naga-ship out ang province ang inaang requirement. So, from January 1 to 20, 3,654 ka heads, no? Ang napagwata sa Negros. Sa number 9, may kapin sa 700,000 pesos nga balor sang shabu na kuha sa buy-bust operation sa Dumaguete City samtang napaidalong paini sa MECQ. Wala nakapugong ang hugot nga protocol sa Dumaguete City para sa pagbaligyan isang illegal nga droga. Bisan payara sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad, natigayon sa gihapon sa Biyernes ang buy-bust operation batok sanday Melchor Gonzalez kag Michelle Torres. Nakuha sa duwa ang isa ka dako nga wrapper sa ginapatihan shabu, lakip ng isa ka medium sachet. Nagabalor sang 680,000 pesos ang nakuha nga droga sa mga sospek. Bagluwa sa shabu, nakuha man sa mga sospek ang isa ka 45 caliber nga armas nga may unod nga bala. Kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ginpasaka batok sa ila. Sa number 8, isa ka amay patay matapos nga ma-hit and run sa syudad sang Talisay. Dead on the spot ang 39 anyos nga rider nga si Ronnie Pastor, tugas ang naagom nga pila sa ulo kag lawas. Nalipungan kag nasamaran man ang iya back rider nga si Christopher sang ginalegar ma-hit and run sang wala pa mahibaluan nga salakyan sa Hacienda San Rafael sa Barangay Dos Hermanas Domingo sang gabi. Sa mausisa liwat sang traffic investigator nga si Police Staff Sergeant Jade De La Cruz ang nakaluwas nga si Gustilo, nagsiling nga wala siya sang madumduman nga may nasugata sila nga salakyan sang matabo ang aksidente. Nagwa sa lane ang ginamaneho nga motorsiklo ni Pastor antes na tumba. Padulong siya sa city proper sang matabo ang insidente. Nahibaluan man sa traffic section sa Talisay City PNP nga lunsay nakainom ang mga biktima. Okay, hindi ta pa ma-determine kung makapudiklod tabla kung nahit and run siya kasi
Pagkatabo, suno sa iyab lang nga back rider, wala man sila sugata, wala man sila may nasundan. Yapon follow up yapon basi may magkuan blang anis blang driver kung nahit aniran gid man. Basi may magpakita bla. May Sa number 7, kaso nga homicide pasaka subong nga adlaw batok sa 5 ka mga persono nga gilaligar nagpuli kag nagpatay sa isa ka barbero. Patay ang 49 anyos nga si Richard Kahutay sa isa ka barbero matapos siya ginpulihan sa 5 ka mga lalaki sa Biyernes sa kilid sang dalan sa Barangay 11 sa Bacolod. Suno kay Major Romel Sarona, hepe sa Police Station 1, illegal nga droga ang ilang ginatan-aw nga kabangdanan kun nga agin patay si Kahutay. Ang isa sa mga sospek ang suno siya kay Sarona amo ang mismo ginakuhaan man sa ginagamit nga illegal nga droga sa biktima. Suno kay Sarona, nagbakal sa tusang shabu si Kahutay pero imbis nga shabu, dulce nga snow beer. Amo ang ginhatag sang sospek rason kun nga ginpangita niya ini kag sa dalan sila naglabutanay. May identity naman ang PNP sa 5 ka mga sospek kag kaso nga homicide ang ilay pasaka subong nga adlaw. Sa number 6 sa Victoria City, patay isa ka drug personality sa pagpaniro. Patay ang 38 anyos nga si Eric De Toyato matapos siya tiruhon sang riding in tandem sa Barangay 21, siyudad sang Victorias sang Sabado. Ang biktima ang suno sa pulis isa ka drug personality kag damlag pa na preso man bangod sang illegal nga droga. Sa investigasyon sang PNP nagasakay lang sa tricycle si De Toyato kag papauli na kuntani sang mag-abot ang riding in tandem kag siyang gintiro sa ulo kag lawas. Dead on the spot si De Toyato. Padayon pa nga ginakilala sang pulis kung sino ang may kahimuan sang krimen. Sa number 5, Diocese of San Carlos Bishop Gerardo Amenaza nagpositibo sa COVID-19. Sa pahayag ang ginpagwa sa obispo nga nakapost sa Diocesan Social Communications Office San Carlos, Domingo sa hapon sa nabayloan niya nga siya ang nagpositibo sa virus kag kinahanglan niya nga mag-isolate kag magpaidalom sa nagakaigo nga pagtatap. Suno kay Alminaza, siya ang ginhatagan na sa kinahanglanon nga medical atensyon. Ang Vicar General nga si Monsignor Erwin Manganaw ang temporaryo nga magatalos kay Bishop Alminaza. Nagahingyo naman si Alminaza sa pagpangamuyo para sa iyang malasig nga pag-ayo, lakip na sa iban pagid nga masakit man sa COVID-19. Suno kay Alminaza, labing ginadumduman sa iyang pagpangamuyo ang mga frontliners. Sa number 4, sa halos sa 7,000 ka mga Sinovac vaccine nga na-deliver sa probinsya sa mga LGU sa nagligad nga 3 ka adlaw, 81% sini ang nagamit. Sa report sa Provincial Incident Management Team, 6,830 ka Sinovac vaccine ang nadulong kag 5,542 diri ang nagamit o kun 81.14% sa target. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, karon nga may paglain sa sistema sa vaccine rollout sa probinsya, mas nagdasig ini. Ang mandato sa Department of Health amo nga dapat sa sulod sang 6 ka adlaw humalin sa nabato ng bakuna dapat ini magamit na. Sa 13,000 nga Sinovac vaccine sa inventory sa Provincial Health Office, suno kay Tumimbang, 6,120 na lamang ang wala magamit kag ini ang iga-dispose sini nga semana. Suno kay Tumimbang, ang gintalan nga second dose kuntani ang ginpa-dispose man sa Department of Health. Pagkaubos sini, amo naman ang pag-roll out sa Pfizer vaccine. As per request ng LGUs, ang na-deliver naman during that time is half of the 13. Mga more or less, more than half sa mga 13. Kaya mga 7,000 more or less. So, kailan na paubos? Subong ang aton target for these 2 days is 6,120. Meaning to say, paubos na siyang bilog ng 13,000. Paubos na siya. Once paubos na we fully utilize ang bakuna ta. It might be, Barbs, hindi man ta kasiling 100%.
It might be base maka-target na 90 o pila ka percent, much better than target kung unutilized ang kadamuhan majority. But there should be no unutilized vaccine. Sa number 3, mga resorts kag commercial establishments sa 4 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod, temporaryo nga magasira sa pagsaulog sa kapistahan ni San Juan. Ginmando ni Bacolod City Mayor Evelio Rilardia ang pagsuspend sa mga selebrasyon, ilabi na ang tradisyonal nga pagbasahanay sa tubig sa pista ni San Juan sa sininga Huwebes. Sa Executive Order No. 32 nga gin-issue sa alkalde, suspended ban anay ang mga excursion, picnic ang iban pa nga sahay sa pagdililipon agud mapaiway ang paglatnanay sa COVID-19. Ang Bacolod City ang isa sa mga lugar nga ginakabig high risk ng Department of Health tugaman sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ganit temporaryo man nga magapanira ang mga beach resort kag iban pa nga mga commercial establishments kasubong sa mga bars kag coffee shop nga masami ginakatuan sa tawo sa barangay Punta Taytay, Pahanokoy, Granada kag Alangilan. Ang City Legal Enforcement Team kag katapos sa Bacolod City Police Office amo ang hugot nga magabantay agud mapasiguro nga wala sang magasupak sa pagsulundan sang syudad. Ang alkalde ay nagahingyo man sang kooperasyon sang publiko agud hindi na maglabot sa punto nga may mapasakaan pa sang kaso. Sa number 2, utang sang Philippine Health Insurance Corporation sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital naglabot sa masobra 326 million pesos para sa COVID claims kag RT-PCR tests. Suno kay Shireen Hunsay Kaelian, Chief Financial Officer sang CLMMRH, wala pa diri nalakip ang 67 million pesos nga balayran sang PhilHealth para sa non-COVID related claims. May 277.6 million pesos nga sulukton ang ospital sa PhilHealth para sa 640 ka mga pasyente humalin sang Pebrero 2020. 4.2 million pesos pa lamang ang nabayaran sang PhilHealth sa ila. Ginpahayag man sang tagdumalahan sang ospital nga sa pihak sa mga akusasyon nga dako ang benepisyo sa mga ospital kag mga doktor karon nga pandemic, diri sarang mapat-od ang kamatuoran bangod 1.5% pa lamang sang utang ang nabayaran sang ahensya. Samtang nagalabot naman sa 33.52% ang positivity rate sa CLMMRH Molecular Laboratory humalin Hunyo 14 tubtob 18. Buot silingon, isa sa 3 ka mga samples nga ginatest sa laboratory ang positibo sa COVID-19. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May mga napatay bangod sa COVID-19 nga ginlubong sa public cemetery sa barangay Handumanan sa Bacolod. Humarin pa sang 2020 ang tubtub sa karon wala sa gihapon makilalaan. Ini bangod nga driver lang sa punerarya ang nagdulong sa patay kag wala man sang pamilya nga nagpadulong didto. Yaring report. Kutsin mo wala lapid wala na identify. Kutsin ano? Why lagi dyan pulo palapit ang pamilya? Ginpahimo sa lokal nga panguluhan sa Bacolod ang ini nga mga pansyon diri sa public cemetery sa barangay Handumanan sa Bacolod para sa mga wala ikasarang. Pero subong, napuno na ini kag ang ginapanggulo diri sa mga pansyon, mga pasyente nga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Iban diri wala pa sang lapida, kay tubtub karon wala pa makilalaan. Sunod sa caretakers ang patio nga si Nestor Hinolos, pagsugod sa pandemic, gingamit ang ini nga mga bakante nga pansyon para sa nagkalamatay bangod sa COVID. Naging mabudlay ang ilang nga sitwasyon kay may mga nagainabot lang ang mga patay nga ang nagadala, driver lang sa punerarya, wala sang pamilya. Gani wala man sa mga dokumento, kag wala man sa ngalan ang patay. Order sang doktor nga palubong gina. Ano requirement gani para makalubong ka? Damo hindi ang problema kung COVID. Kaya ang pamilya, sinukuhaan ta sang papilis. Kaya ang pamilya na quarantine. Purinarya lang madulong dito sino. Wala na. May takwaan, no? Ti ano lang ginobra mo kumaga muna? Ti-record ko lang. Sulat lang. Oo, sa mula ni nga muni nga adlaw lubong. Mayara sang mga pansyon no, nga wala sang lapida, wala ngalan. Buot siningon sini suno sa caretaker diri sa Handumanan nga patio. Buot siningon sini wala pa sang pamilya nga nag-claim sa bangkay.
wala may nakapalapit diri nga pamilya kag wala sa gihapon tubtob sa karon makilalaan kung sino ining napatay nga gingulo diri. So kung may magkadto nga pamilya mangita sa ilang nga patay nga napatay sa COVID, makigangot na sila sa caretaker kag check na lang sa records kung anong oras, anong adlaw para matrace kung ila ini nga himata nga napatay o kung hindi. Yara sa 50 ang mga gindala sa patio nga wala makilalaan, ang iba diri sa ila nakadtuan na sang pamilya kag nabutangan naman sang lapida. Mga 20 pa kuno ka mga patay ang wala makilalaan. Sunod sa chairman sang Interagency Task Force nga si Vice Mayor Elcid Familiaran, standard operating procedures ng Department of Health nga ang mapatay sa COVID-19 ang dapat gilayon mapalubong o kun i-cremate. Ang wala na paidalom sa swab test ang dapat man nga ipalubong gilayon. Ang iban sa ila, wala pa mahibaluan kung ano gid ang kamatsan, gani ginausisa na ininila. Hindi man kuno maindian sang sepulturero ang mga nagainabot nga bangkay sa patio, kag kinahanglan man nga mapalubong gilayon. Cremate ka or outright burial. Okay. So hindi siya mag-lapse sa dapat 24 hours kung ilubong mo. Okay. Oo. Pwede ang aton mga hindi man na magbaton mo. Ang mga punerarya? Oo, ang punerarya hindi na magbaton kung wala ka swab results. Or outright kuan kanila filled off lubong. So hindi So hindi ng mga cases ginakuha naton so that mabalaan tabala ang volume or ang numbers kay possible cases ni sila di ba? Ginpadangat naman sa ilang meetings ang caretaker sa patio ang sitwasyon didto. Ilan na ini nga ginatun-an kay ang iban suno sa kay familiaran, posible nga COVID cases man pero wala lang mahibaluan kay wala man gintala sa ospital kag gilayon lang nga ginpalubong. Suno sa caretakers ang patio, hindi magdubo sa isa ka gatos ang COVID positive nga ginlubong diri sa handumanan humalin sa nagsugod ang pandemic. Ang iban diri sa ila, probable cases. Naga-PPE ang mga nagalubong para maproteksyonan man ang ilang nga kaugalingon in kaso nga COVID-19 gidman ang kinamatsan sa pasyente. Alang-alang man naton nga hindi ta pag-ilubong kay gindulong di. Oo, paano mo maindian? Wala na. Paano mo maindian? Hindi mo siya pwede maindian. Hindi pwede. Ilubong gid siya. Ibili na din nila bigyan sa kondiyo. Proteksyon niya sa kaugalingon niyo. PPE lang. May PPE ka mo maglubong. Oo. Kumayo na. PPE, sa mga alcohol, mga konti. Mera ya. Aminado siya nga sang sugod ginakulbaan man sila kay sila mismo na baguhan sa sini nga balatian. Mayara pa gani isang bes nga ang gindala nga patay, wala man masulod sa lungon kag nakaputos lang sa plastik kag nakasil. Rekta na ini nga gingulo sa sulod sang pansyon. Ang sino nagkuhan sa iya kamuman tataran gigulo na lang rekta. Nga wala sa lungon. Oo. Pagkang pamilya, tigado. Bakal pa siyang bayad pa sa 15 mil. Yung lang. Ginalimitahan na lang sa karon sang dagadumala sa patio ang mga nagasinulod. Nagapasalamat lang siya nga sa masobra 15 niya ka mga tawo, wala pa man sa ila ang nalatnan sang balatian. Adlaw man kuno kon gabi, wala nila ginaindian ang mga malubong kay nakahangop man sila nga kinahanglan malagas ang SOP sang DOH nga dapat gilayon nga malubong ang patay sa sulod sa 24 oras. Pero kung ikumpara kuno sang 2020 kag sini nga tuig, mas nagahagan-hagan na lang sa karon ang mga nagainabot nga patay sa patio. Sa Good Vibes sa San Carlos City, mga pulis nagpatigayon sang underwater cleanup drive. Gintiguluhan nga scuba surero ang ginpatigayon nga underwater cleanup drive nga ginupdan sang San Carlos City PNP, Maritime Patrol Group, Philippine Coast Guard kag City Environment Management Office sang Sabado sa Dap-Dap Wharf sa Sipaway Island. Sa kadamo kuno abi sa mga bisita nga nagahaboy sang ila basura, kinahanglan makuha ang mga basura sa idalom sang tubig para mapangapinan ang marine biodiversity. Ang 31 ka mga nagpasakop sa cleanup drive, anong kasako sa mga basura ang ilan natipon. Nagalakip ini sang plastic containers, botilya, cups, fishing nets, face mask ug face shield.
tela, lata, sako, pati na sanitary napkin. Sunod sa San Carlos City PNP, ila ini nga padayunon bilang kontribusyon sa pag-amlig sa palibot. May mga tiglawas man gikan sa BFP, Philippine Army kag San Carlos sa Feed Divers kag Optimum Dive Team nga nagbulig sa pagpaninlo sang kadagatan. Barb, grabe ang cleanup drive para sa dalong tubig, no? Ako yung happy and sad. Happy ko nga may mga tao nga nag-take initiative nga magpanino sa palibot. Sad ming kay hasa sa dalong tubig ang basura ara. Barb, imagine na may face mask, face shield, pagid. Kag hindi na yamin, di ba, madugla. Hindi na matunaw. Oo, matunaw. Kanto ko na sa Sipaway, Barb. Oo, may. Katahom sa lugar, kanugon ko na munta lang na siya. Gani, no? And even if hindi si Paway Ming, we should Bisan be everywhere, responsible. Bisan hindi pa na siya blow tubig da. Namin ko ng mga lugar nga, tarang nga bodies of water siguro, pangapinan, takalain kay, bakit pila ka daw, baratan during the time sa pandemic, may mga mask kag shield ang ipanghaboy sa sinangang mga lugar. Palatandaan, sang tion, nga ginaboy ang inang nga basura. Kabay pa nga, hindi lang pa sa San Carlos matabo, kag sa iban pa nga mga LGU, sobrang ni naton. Kaaga mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.